danay naman kita sa pamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa Lucas Kapitulo 15 kag basahon nakon halin sa 25 hasta sa 32 kag ang pulong sa Dios naghambal sing subong sini sa pihak nga bahin ang anak nga magulang yadto sa uma sang nagpauli siya kag naghinampot sa balay. Nabatian niya ang tinukar kag sinaot. Gintawag niya ang isa sang mga sulugoon kag ginpamangkot, "May ano diri?" Ang sulugoon nagsabat, "Ang imo utod nagpauli kag si tatay mo nagpaihaw sang pinakatambok nga tinday sa baka kay nakapauli siya nga wala man maano." Nakigid ang magulang kag hindi siya magsulod sa balay. Gani ang iya amay nagwa kag nagulo-ulo sa iya. Ginsingganan niya ang iya amay, "Abi kon sa imo man, tanawa bala sa sulod sining mga tinuig, nagpangabudlay ako nga daw sulugoon mo. Kag bisan kay isa lang wala gid ako maglapas ang imo mga sugo. Ano ang ginhatag mo sa akon? Wala mo gani ako matagi bisan tinday lang sang kanding agod magkasadya ako upod sa akon mga abyan. Pero ining anak mo nga naguyang sang imo pagkabutang upod sa mahiko nga mga babay kag sang pagpauli niya ginihaw mo ang pinakatampok nga tinday sang baka para sa iya. Anak ko," ang sabat sang amay, "ikaw imo yari man pirmi sa balay, kag ang tanan nga akon imo. Pero dapat kita maghiwat sang punsyon kag magkalipay kay nga imo utod na patay, pero karon nabuhi. Nadula siya, pero karon nakita na." Ini ang pulong sa Ginoo kag basa nakon bagulang. Amo ini ang sugpon sang aton gintun-an sa nagagi nga Domingo. Kag ini nagahambal na nungod sang isa ka amay nga may duha ka bata kag ang iya manghod nga bata naglayas tapos nga nakuha niya ang iya nga parte sang ila propiedad. Gindala niya ang iyang kwarta dito sa malayo nga lugar kag ginobos gasto sa patuyang nga paagi sang pagpangabuhi. Sang tapos ang manghod na gasto ang tanan ng kwarta kag nagpiot ang iyang pagpangabuhi, nagbalik siya sa ilang balay kag ginpatawad man siya gihapon siyang amay kag tapos nga ginpatawad siya, ginpailisan ang iya nga bisti, bago nga bayo, dilargo, sapatos, ginsuksukan sang singsing kag dugang sina nagmando pagid ang iyang amay. Ginsugo niya ang iyang mga sulugoon nga magihaw sang pinakatambok nga baka. Magkinasadya sila, magpunsyon sila, kaya yung anak na dula, nagbalik. Kaya gintawag niya nga ini napatay kag karon nabuhi na. Kag sang nagkinasadya sila dito sa iyang balay, tungod kay nagpauli ang iyang anak nga manghod, nagabot man ang magulang halin sa uma.
Kag si Juliano nagasiling nga pag-abot gid sang magulang, nagtingala gid siya kung anong natabo nga nagkinasadya sila didto, gitawag niya ang ilang sulugoon. Kagin pamangkot. Ano ang natabo diri karon nga ang nagkinasadya kamo nga may punsyon? Ang sabat sang sulugoon nga gin pamangkot nagasiling ang imo manghod nagpauli kag mayo man lawas way man siya maano sa dako nga kalipay ang imo amay naghihiwat sini nga punsyon. Pagkabati sang magulang naaki gid siya sang tudo kag hindi siya magsulod sa balay. Ang iyang amay nga nakakita nagwa kagin hambalan siya nga magsulod. Pero hindi gid siya kagasabat niya siyang amay amoy ni. Niya kung sa imo man hindi bala ikaw magbatyag nga sa malawig nga panahon ako ari diri sa balay samtang ang imo anak nga manghod didto sa gwa nagpatuyang sa pagpangabuhi gasto sang kwarta sa hindi maayo nga sahi sang pagpangabuhi. Pero siyang pagpauli ginihaw ginimo ang pinakatambok nga baka kag ginpunsyonan. Ako iya bisan kanding nga maniwang wala mo gid ako pag ihawan kag magkalipay upod sa akon mga biyan. So amo na yung naakigan niya. Ang naakigan niya kung aton tanawon sing bayo, nangakig siya kay nagpauli ang iyang manghod. Ang gusto niya nga wala na lang tani magpuli. Ikaduha nga makita nato nangakig siya kay ginbaton man siya ang amay kag ginpunsyonan pagid. So amo nang bagay nga nakigan niya. Tanaw naton ang kabuhi sini nga bata ang magulang. Ato na gintun-an sang nag-agi ang kabuhi sang bata nga manghod. Pero siguro agod nga mabug-os ang aton pagtan-aw diri, aton reviewon jotay ang manghod. Okay? Nagpauli siya balik sa ilang balay. Nagpangayo siya sing patawad siyang amay. Ginpatawad siya. Ginhalukan niya pa ang iyang bata. Kag ginpunsyonan sa dako nga kalipay. Kag ang magulang diri aton tanaw naman ang plastada siyang kabuhi. Ang magulang ang kaluyahon o konsala nga aton makita nga yara siya amo ini. Una, amo ini ang isa ka tao nga makabig naton nga matarong siya sa iyang pagtan-aw siyang kagalingon. Self-righteous ini nga klase sang bata. Ang pananaw niya, ang iyang manghod, damo sala, pero siya matarong gid nga klase sang tao. Nga ang makasiling kita siya kay man ginhambalan niya ang iamay nga nagasiling siya, ako iya nagatuman sang tanan nimo nga sugo. Kag nagtrabaho ako di nga daw ulipo na lang nimo. Natuman niya kuno ang tanan nga sugo sang iamay. Pero kabalo ka nga ining istorya dire
ang amay nagalaragway sang amay nga Dios dito sa langit. Okay? Kag kun ang Bible iyang paghambalon, wala sing isa ka tawo nga matarong sa kalibutan. Kay man kita may sala, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya asang Dios. Kag wala sang isa nga matarong. Kung wala gani sang isa nga matarong sa aton pa, wala sing isa ka tawo sa kalibutan nga nakatuman sang tanan nga sugo sang amay sa langit. So ang siling niya nga siya nakatuman sang tanan nga sugo ni tatay niya. Kag ina wala na kay sakto sa ginatudlo sang Bible. Kay wala sing isa ka tawo nga nakatuman sang tanan nga sugo. Kay kun may nakatuman, tani ang Bible wala na nagsiling ang tanan nakasala. Pero ang siling sang Bible, wala sang isa nga matarong. Luwas kay Kristo nga nagkaris kalibutan kag nagkabuhi sang matarong nga sahi sang pagkabuhi. So ini nga tao, ginakabig niya ang kaugalingon nga siya matarong. Ang siling sa Bible amoy niyo. Hindi kita maghuna-huna nga mas maayo kita ikumparar sa iban. Mas maayo pa nga huna-hunaon naton nga ang iban nga tao mas matarong sa aton. Pero kung huna-hunaon naton nga kita matarong ikumparar sa iban, di daw medyo balingag ina sa ginatudlo sang Bible. Kagang makita pagid naton sa sini nga tao, tama siya ka maiya-iyahon. Ang gusto niya nga ang tanan nga maayo nga bagay ara sa iya. Kang tanan nga malain ato sa iban. Medyo malipay siya kung nagiban niya mga tao magantos kag siya maayo lang. Bisan anong matabo sa kalibutan, basta siya maayo lang, okay lang na sa iya. Nga ang nakahambal kita nga amo nang balatyago niya, nga gusto niya nga maayo lang siya, bisan na iba niya malain. Kaysa nakita niya ang iyang banghod, nga ginilisan siya ng iyang amay sang maayo nga bayo, di largo, may mayong sapatos, may sing-sing, medyo naglain ang iyang buot. Gusto niya tani nga ang iyang manghod iya, dito sa iban nga lugar, bisan maglunang na sang pagkapuraot nga pagpangabuhi, kag siya iya dira maayo lang. Ang gusto niya nga siya to tani iya ang ilisan sang maayo nga bisti kag punsyonan, hindi ang iyang manghod. So ini nga tao, ang pamatyag niya, mas maayo lang tani kon ang tanan nga maayo nga bagay ara siya, kag ang iba niya magaantos, okay lang siya. Amo na ang pananaw niya, siyang manghod nga daw medyo nangakigit siya, kay daw nagnami na yung manghod niya, kag siya daw wala gani mayawi bisan kanding, suno siya ginhambal. So ang mayo tani sang tao iya, kagamunay nga natudlo sang balaan na kasulatan, nga tan-awon man naton ang kaayuhan sa iban nga tao, hindi lang ang aton kaayuhan, amo ang aton pirmi nga lagson. Aton man konsiderahan ang kaayuhan sa iban nga mga tao, kag dapat kita magkalipay kung makita naton ang iban nga daw maayo man. So siya dre nagpangasubo, kag nangakig siya, kay daw nagnami ng iyang manghod, kag siya daw medyo hindi kayo maayo iyang kahimtang, kay way siya iyagin punsyonan. Kag nga sunod nga makita pagid naton sa sini nga tao, nga hindi siya kabalo magpatawad sa iban, sang sala sang iban.
Pero ang ginatudlo iya sang Bible sa aton, dapat nga magpinatawaray kita. Okay? Amo na ang ginahambal sang Episo 4:22. Magpinatawaray kamo, subo nga ang Diyos nagpatawad man sa inyo. Kita nga mga tao ginpatawad sang Diyos, kag ginatudlo sang Bible sa aton nga dapat nga magpatawad man kita sa iban. Magpinatawaray kamo. Siya hindi makapatawad sang sala siya manghod. Ang iya amay nagpatawad siyang bata nga manghod. Pero ang iyang magulang hindi makapatawad siya. Ang pulong niya gani ginambal. Siling niya, inang imo anak, wala niya nagani ginako nga iyang utod. Inang imo anak nga nagpatuyang, imo pa ginbaton kag ginpunsyonan. So na medyo hindi gid sarang para siyang palatyagon nga patawaron ang sala sang utod niya. Kaya hindi na gani siya magkilala nga utod niya. Nagsiling na lang siya nga ang imo nga anak. Huwag siya magsiling ang akon utod. Inapulong sang pagsikway tungod kay hindi niya mapatawad ang sala sang iya nga utod. Kag makita man naton sa kabuhi sang magulang ni nga nadula ang gugma sa iya. Wala siya nagigugma sa iyang utod. Kag wala man siya gani nagigugma sa iyang amay. Kaya pagpati nga ang desisyon sa iyang amay nga amo ang pagbaton kapag himo sang punsyon sala hasta ang iyang may siyang pamatyag may sala man. Wala na siya nahigugma siyang manghod. Kag wala magani makita suno siyang hinambalan nga nahigugma siya isang amay. Kay wala siya gapati nga ang desisyon siya ng amay insakto. Pero ano yang ginasiling sang Bible sa aton? Ang ginasiling sa Bible sa aton, maghigugmaanay kamo. Siling sang John chapter 13 verses 33 to 35, amo nang siling sang Dios o kun ni Ginoong Kristo sang wala pa siya nagbalik sa langit. Malapit na ang tion nga ilansang siya kag magabalik sa langit, ginbilin niya ini nga mga pulong sa iyang mga disciples o kun gintutunan. Siya magigugmaanay kamo. Kay paagi sa inyong pagigugmaanay, ang mga tao palibot makaibalo nga kamo akon mga anak kung magigugmaanay ang isa kag isa sa inyo. So ang mensahe ni Kristo amo ini, hindi gani sa pulong nga mabalaan sa mga tao nga mga anak kita sa Diyos. Ang siling niya, mabalaan lang sa mga tao palibot nga kamo akon mga anak kung magigugmaanay kamo. Wala iniya makita sa kabuhi sini magulang. So kung aton tanawon ang bilog nga plastada, makasiling kita, hindi lang manghod ang nadula kay man diri sa heading sang amo nga porsyon sang Bible nagasiling ang anak nga nadula, prodigal son, ang ginatumod ang manghod. Pero kung tanaw nimo ang bilog nga istorya, ang duha ka anak nadula, hasta magulang wala man, nadula man siya. Kag ang kamatuoran diri amo nga ang manghod iya nagpuli kay nakabalo siya nga nadula siya. Nagpangayo gani siya patawad siyang amay, balaan niya, nabatyagan niya nga nadula siya. Ang problema di sa magulang,
nadula man siya, yung relasyon hindi man maayo, pero ay siya kabalo nga nadula siya. Pamatyag niya nga wala siya madula. Pamatyag niya nga okay lang siya. Kung kaluwasan ng paghambalan, ang manghod niya nakabalo nga wala siya maluwas. Nadula siya. So mabalik siya sa Diyos. Pero ang magulang niya, wala siya kabalo nga wala gali siya maluwas. So wala siya nagkikinanglan nga magdangop sa Diyos kay way siya kabalo nga naluwas siya o kung wala, way niya na nabalaan. Ang ginahambal ni Kristo sang diri pa siya sa duta, kag ginatumod niya siniya amo ang Parisiyo nga nagabatyag nga sila matarong nga silang mga tao hindi makasasala. Ang balatyagon sa mga Parisiyo siling nila ang iba niya mga tao nagapakasala, kami wala. Kung sa bagay, ini nga mga Parisiyo nagpangaki gani kay Kristo, kay si Kristo nagaupod-upod sa mga tao nga makasasala, kag nakakaon pa si Kristo upod sa mga tao nga ginakabik nilang makasasala nga amo ang mga tax collector. Ini nga mga Parisiyo wala kabalo nga sila man gali makasasala man, abi nila iya kung matarong sila. Amo na ang ginabatyag sa magulang. Kita mo nagambal siya. Siya ginatuma nakon ang tanan nimo nga sugo. Sugo siya nga may. Kung sa aton pa nagabatyag siya nga matarong siya. Ang malain niya ang iyang manghod. Okay? O siling ni Kristo sa sininga klase sa mga tao nga pakamatarong sa ilang kaugalingon, pero wala man siyang pagigugma sa Diyos, kag wala man siyang pagigugma sa iyang isigataw. Siling ni Kristo, ini nga mga tao katulad sang isa ka tao nga nagamasakit, pero way siya kabalo nga may masakit siya. So tungod sina, nga way man siya kabalo nga may masakit siya, way siya kinahanglan doktor. Ang tao nga nagabatyag nga wala siya balatian, way kinahanglan doktor. So ang tao nga wala nagabatyag nga may sala siya, kag pagkilala niya nga wala siya sala, then way siya kinahanglan manuluwas. So amo na ang dako nga problema sini nga tao. Nakita sang Dios kag matin-aw siyang mga hinambalan nga may sala siya. Ang problema niya, way siya palo nga sala ni, so way siya kinahanglan Dios. Way siya kinahanglan kay Kristo. Way siya kabalo nga ang di paghigugma sa Dios, sala, way siya kabalo sina. Way man siya kabalo nga ang pagpangakig, sala. Way man siya kabatyag nga ang pagkamaiya-iyahon, sala. Nga wala kasing concern sa iban, sala. Way siya kabalo sina. Tungod kay way siya kabalo, ngayon tanan sala, then way siya kinahanglan manuluwas. Katulad sa isa ka tao, way kabalo nga may balatian siya, di way siya kinahanglan doktor. So muning dako nga problema. Sa akon pamatyag, sila nga duha na dula, parang bintahay sang manghod, kay nakabalo siya nadula siya, may sala siya, so nagbalik siya sa amay. Nagbalik siya sa Diyos, kay nangayo patawad. Pero niyang magulang, kay way man siya kabalo nga may sala siya, abi niya, matarong siya, bisan gin singganan na siya sang amay nga sulod. Kay dito siya sa guwa mo, sang balay, hindi siya magsulod. Gin pasulod siya, pero hindi siya. Kaya pamatyag niya to may mga makasasala to yan nagpunsyon to. So nga masulod pa siya to, kainit ulo niya. Hindi siya.
nag-refuse siya. Kag ginabasol niya yung manghod nga nagpuli, nabasol na niya ang tatay, nga ginpatawad kag ginpusyonan, kag siya iya, nga maayo nga tao, katulad nga ang Dios wala sing nahimo nga maayo sa iya, dapat sa iya to kay siya iya matarong amo ng pamatyag niya. Okay, may mga tao sa kalibutan, bisan pa mga membro sang mga kasimbahanan, nga nagabatyag nga matinumanon man sila, kada Domingo ilablatyagon ato man simbahan, pero nga ang Dios daw wala sing maayo nga buhat nga nahimo sa ila, amo nang ila balatyagon. Daw ang Dios pa ang ginabasol nga wala sila pagpakamayuha sa Ginoo. Sala ina nga balatyagon, kay kung tanaw nimo ang dalagko nga ginhimo sang Dios, hindi kita makahambal sina nga daw ang Dios wala sing maayo nga nahimo sa akon, nga daw mapisan man ako nga klase siyang tao. Kung tanaw naton ang tanan nga mga kaayuhan nga pabor nga ginhimo sang Dios, kung kaluwasan na paghambalan, ang Amay nagpadala, naghatag siyang bugtong anak nga mo si Kristo. Si Kristo naghatag siyang kabuhi sa krus agod matigayon ang aton kaluwasan. Kag kun pangabuhi diri sa dota ang aton paghihambalan, ang Dios naghatag sa mga dalagko nga bagay nga libre, pabor para sa aton. Ang tao hindi mahimo kung wala sang ulan. Ang tao hindi mahimo kung wala mabuhi kung wala sang hangin. Ang tao hindi mabuhi kung wala ining dalagko nga ginhatag libre sang Dios para sa aton. Ginapasigan niya ang bulan kag ang adlaw, ginapasigan niya ang mga bituon, inang tanan, wala libre, wala bayad. Kung kita nagpangabuhi sa syudad, bisan pa sa gwa sang syudad, nagabayad kita sang tubig, nagabayad kita sang kurinti para may hangin, kag may suga, pero nang tanan niya ang ginhatag sang Dios, ang hangin, ang ulan, ang suga, mga bituon, way bayad. Kung sukton kita siguro sang Dios kada bituon, 25 sentimos kada isa, di purti kadamo na, daway na yung mabalaan kung pila nakabilog tungod sa kadamo. Kung 1 piso sa adlaw kay masanag iya mayo, kag salapi sa iya nga sa bulan, kag sumahon inang tanan, hindi kita makabayad sina. Inang tanan libre, bugay nga ginhatag sang Dios sa aton. So hindi kag wala sing isa ka tawo nga makasiling nga ang Dios wala sing nahimo nga maayo sa iya. Wala, hindi ka makahambal sina. Kay kung sukton kita sa kurinti kag sa tubig, hindi kita sarang makabayad sa iya. Kung magpangabuhi kita sa syudad, kag hindi ta magbayad to sa kurinti, kag sa nawasa, utdo nila, wala ka na tubig, wala ka na suga, so mabudlay na ina. Pero sang Dios wala niya ginautod, wala man kita gabayad sa iya. So inang tanan nga kayuhan, pabor para sa aton. Okay. Ang Amay diri, nagalaragway sa Amay sa langit, ginawilkam niyang iya duha ka bata. Gusto niya nga iyang bata nga manghod, magsulod siyang balay, kag magpangabuhi, upod sa iya. Pag-abot sang magulang halin sa uma,
nagwa gid siya kagitsingganan sulod. So bahin siyang amay, ang balatyago niya siyang amay nga ang duwa niya ka bata magapakig-upod siya. Sulod siyang balay. Amo ni ang balatyagon sang amay sa langit. Gusto tani niya nga kitang tanan nga iyang mga anak magapakig-upod siya sa sinang langit. Niya iya ginaman para sa iyang mga anak. Pero ikaw kag ako magapili. Hilway ikaw sa pagbaton sa iyang invitasyon nga nagasiling kari kamo. Hilway kita sa pagsugot sinang invitasyon o kung hindi. Ang amay wala nagalugos kung hindi ka. Katulad sang magulang, nagabot man siya todo sa purtahan sa ilang balay, pero hindi siya magsulod. Ginainbitar siya, hindi siya magsulod. Wala man siya gingapos ang amay kag ginpasulod. Wala. May kahilwayan siya sa pagsulod o kung hindi. Pero ginpili niya nga dito lang siya sagwa samtang nagapunsyon sa sulod. So imo ang pagsabat sa pagpanghangkat sa Ginoo nga nagasiling kari. Pero kung hindi ka gid, hindi ka man paglugoson sang amay nga pasudlon gid kay ginuhalot niya nga ikaw iya mo magasabat kag sa imong kabubuton magasulod ikaw. Tanaw naton ang kahimtang sa duha ka bata. Ang bata nga manghod, wala man siya ginsikway, ito iyang kabubuton nga naglaya siya. Wala man siya ginlogo sang amay nga magbalik, ito iyang kabubuton nga magbalik siya sa iyang amay. Pagabot niya sa iyang amay, way man siya ginpwersa sa iyang amay. Way man nagsiling iyang amay, o kung gusto ka nga batonon ka nakon, hinulsuli, pangayo ka patawad sa akon. Wala. Wala man gani siya ginpwersa sa iyang amay. Iyato iyang kabubuton nga nagsiling siya, tatay, nakasala ko batok sa langit, kag batok sa imo. Iyato iyang gusto. Wala to siya ginpwersa siyang amay nga maghambal sina. Siling siyang anak, hindi na ko takos nga kabigon pa nga imong bata. Kabiga na lang ako nga isa sang imong mga sulugoon. Iya na ginhambal siyang amay sing kinabubuton. So ginpatawad siya siyang amay, ginpailisan, kag ginpunsyonan. Amo mani tani ang himuon sang magulang. Siyang kabubuton niya dapat nga magsulod siya dito. Kag magpinatawaray sila sang iya nga manghod. Kag magkalipay ang bugos nga panimalay. Amo na nga handom sa Dios sa sini nga istorya nga ginistorya niya di sa Bible. Ang handom niya sulito nakon kakitang tanan ngayang mga anak magdangop siya sang kinabubuton, magpangayo kita sang patawad, agod nga magapakig-upod kita sa sinang balay nga ginaman para sa aton tanan, kag mag-upod siya sang malipayon tubtob sa wala sing katapusan. Kagunang handom sing Ginoo, silin ni Kristo magabalik sa liwat, waon niya kita, agod nga kung diin siya, dito man kita, kag sinang langit nga ginaman, silin niya dito wala na'y pag-antos, pahiran ang tanan nga mga luha, wala na'y balatian,
Wala na siyang gutom, ang tanan provided. Graduar na kita sang tanan nga mga kalisdanan sa sininga dota. Kabay nga inang handom sa Dios para sa aton matigayon. Kag matigayon lamang ina kung isurrender naton ang bugos naton nga kabuhi dira sa may gugmaon ng kamot sang aton manuluwas nga amo si Ginoong Jesucristo. Kabay nga ining mga kamatuoran masilsil sa aton hunahuna. Kagaton ay tugyan sing lubos ang aton tagipusoon dira sa Ginoo. Kaya nagkapaabot siya halin sang una, tub-tub subong. Kagini nga pagpaabot sang Dios, matigayon gid. Sa tiyon siyang pagbalik liwat sa sini kalibutan. Pero sa iyang pagbalik, sirado na, amo ini ang husto nga tiyon, sang bukas pa ang kamot sang Ginoo sa pagluwas sa aton na ariglahon ang aton kabuhi. Batono naton siya, kagalagaro naton siya. Padamong salamat, kag sila ang liwat kabay nga ang Diyos, magpakamayo gid sa aton tanan.